Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros, ang amo ni kadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kay malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. COVID cases sa isla sa Negros, liwat na naman nga nagadamo. Sa Bacolod, may isa ka napatay. Punong barangay sang Tangub sa Bacolod, liwat nga gitserbihan sa suspension, pila ka oras matapos nga gin-reinstate. Nasapuan nga patay nga NPA sa La Libertad Negros Oriental, 18 anyos pa lang suno sa Army. Sa Gay City, wala na nag-require sa negative RT-PCR test result pero turismo wala pa nagbukas. Kag sa Good Vibes, sa Manapla, isa ka agritourism site gina-develop sa mga pamatanon. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, masobra sa 2,000 ka personnel sa Negros Occidental Police Provincial Office ang handa na sa pagpabakuna kontra COVID-19. Pero mayara naman sang indi luyag bangod sang posible mangin epekto sini. Ginpahayag ni Police Lieutenant Abigail Donasco nga handa na sa pagpabakuna ang masobra 2,000 kamakatapos ang Negros Occidental Police Provincial Office nga makabigman nga mga frontliners sa away kontra COVID-19. Suno kay Donasco, sa unang nga batch sang vaccination, 118 ka mga personnel sa NOCPO headquarters ang mapabakuna kag 928 ka mga pulis sa nagkalain-lain nga mga police station sa probinsya. Sa sunod naman nga batch, suno kay Donasco ang nabilin nga mga personnel sa NOCPO headquarters kag mga pulis sa mga police station. Ginpahayag man ni Donasco nga may 33 ka mga pulis nga hindi pa makapabakuna sa karon bangod ang iban sa ila ang nagabusong, naga-breastfeed kag iban ang may comorbidities kaangay sang high blood pressure. Wala pa man suno kay Donasco nila mahibaluan kung sa saan o maabot ang unang nga batch sang bakuna para sa mga pulis sa probinsya bangod sa ginauna pa sa karon ang nagatrabaho sa mga ospital. Sa number 9, sa Dumaguete City, mga sachets ang suspected shabu na diskubrihan nga ginsulod sa mga kakanin. May report si Marcian Muyko. Arestado ang isa ka Iloy matapos matukiban sa kapulisan nga may natago nga illegal nga droga ang pagkaon nga yakutan idulong sa isa ka inmate sa Dumaguete City Police Station kay inasang aga. Ang gindakop amo si Ana Sheila Lacson, 27 anyos. Suno sa pulis, sang sila ang mapatigayo na sang search sa dala ni Lacson, nagpamalibad siya nga ipa-search ang plastic nga nag-unod sang kakanin nga iya dala kag ipuli na lang inikuntani. Yag butang ang photo, giingnan sa namo nga i-search sa nato, ni-resist siya. I-resist siya? Oh. So meaning nidalagan siya, ni sukol, Resist niya. Oo. Dalagan siya. Oo. Labay niya ang photo. So, pagbutang ka, pagbiya niya sa photo, ako nilanak. So, nadakuan siya nga mo, balik sa diri, yabrihan, nai resulta. Sang ginbuksan sang kapulisan ang kakanin, nagkuha ang 3 ka sachet sang ginapatihan sa buh. Gilayon man ginaresto si Lacson nga nagsiling nga hindi niya man kilala ang inmate kag ginsugo lang siya nga magdulong kabaylo sang kwarta nga yakutan ibakal sang gatas sa iya mga anak. Detained naman si Lacson kag kaso nga possession of illegal drugs ang ipasaka batok sa iya. Marcian Muyko para sa Digicast Negros. Sa number 8, lalaki nga suspect sa pagpatay sa 3 ka mga persona ginpatay. Patay na sa masapwan sa mga residente ang 63 anyos nga si Bonifacio Catalugo sa sitio Mabalwan sa barangay Anie sa Calatrava. Dugoon kag madamo sang igo sang bala ang biktima. Sa investigasyon sang PNP, nagapaharab sang baka sa nabukid nga bahin sang sitio si Catalugo sang siya ang gintiro sa makapila ka beses sang wala pa makilalan nga suspetsado. 25 ka basyo sang 9mm ang na-recover sa crime scene. Suno kay Police Major Robert Injape, 3 na ka mga persona ang napatay sadto ni Catalugo pero wala siya makasuhan bangod na areglo niya man ini sa mga pamilya sang iya mga napatay. Mga himata niya abi ang iban sa iya napatay. Isa ang pagatimalo sa ginalantaw nga motibo sang kapulisan sa pagpatay kay Catalugo.
Away sa duta ang isa pagid sa ila ginalantaw nga motibo. Padayon ang investigasyon sang PNP sa kaso. Sa number 7, katapos ang New People's Army nga napatay sa engkwentro sa La Libertad Negros Oriental, 18 anyos pa lang sulod sa Philippine Army. Nakilalaan na sang Army ang napatay nga lalaki sang Lunes sa nagluntad nga engkwentro sa tunga sang tropa sang 62nd Infantry Battalion kag mga NPA sa barangay Bagtik, La Libertad sa Negros Oriental. Sunod kay Major Zenon Pansito, spokesperson sang 3rd Infantry Division, ang ginikanan sang biktima amo ang nagkilala sang iya nga bangkay. Ang napatay amo si Aldrin Faburada nga 18 anyos pa lang kag katapos ang CN1 sang Komiteng Rehiyon Negros, Cebu, Bohol, Siquijor sa idalom sang New People's Army. Siyang isa ka NPA firefighter sunod sa kay Pansito. Nasapuan nga patay si Faburada matapos ang pag-engkwentruhan sang NPA kag tropa sang Army sang nagrespondi sila sa amo nga adlaw angon sa ginreport nga presensya sa mga rebelde sa amo nga lugar. Sa number 6 kahapon nga adlaw, nagbato naman sang bago nga suspension order ang punong barangay sang Tangub nga si Noli Villarosa. Kahapon man lang siya nakabalik sa iya nga palangakuan matapos ginserbihan ang 6 ka bulan nga preventive suspension. Ginahingabot siya suno sa iya. Ang detalye sa sininga report. Last 10 kahapon sang aga na bato ng suspension order angot sa kaso nga ginfile bato kay punong barangay Noli Villarosa sang Tangub sa Office of the Ombudsman. 3 ka bulan nga suspension without pay ang ginpamatbat kay Villarosa para sa simple misconduct base sa desisyon nga ginlagdaan ni Graft Investigation and Prosecution Officer 2 nga si Rogie de la Cuesta Fernandez nga napetsahan August 12 sa Cebu City. Ang desisyon may kangtanan sa reklamo sa barangay Kagawad nga si Dindo Amadeo sa atong May 2019 kung sa diin ginsumbag siya ni Villarosa sa isa ka kapihan malapit sa barangay hall. Gintunaan siniyang hindi pagpahibalo sa kay Villarosa sa ginpatigayon nga buy-bust operation sa barangay. Bagay nga sa press conference nga ginpatigayon, ginhimutig ni Villarosa ang pagpanumbag. Suno kay Villarosa, ginahingabot siya sang syudad. Pilalang ka oras humalin sang siya ang liwat nga nagpungko kahapon bangod sang 6 months preventive suspension, ginserbe sang City Legal Office suno sa iya ang bag-o nga suspension order. Suno sa iya ang dapat magaserbe lamang sini ang tiglikom sang DILG. Ombudsman ang ilaya, do klinti nilaya ang kagawad. Do ang DILG, do klinti nilaya kagawad, do kaapin sila sa kagawad. Manao ka kuya kong DILG, si sekretary anyo, sekretary anyo kilala ko. Si Martin din nyo kilala ko. Even si Presidente kong dapat inasyonal nyo ni Magabuhat sang legal nga tikang ang kampo ni Villarosa. Suno sa iyang abogado nga si Attorney Jomax Ortiz, sila maga-file sa nagakaigo nga legal action sa hindi madugay kag hindi magpanaog sa barangay hall ang iya nga kliyente. It should be coursed through the ombudsman because once that document arrives, we will answer, we will file any pleading, maybe a motion for reconsideration. The battle is not yet over. So, hindi dapat tanis ang City Bacolod padalion ini nga idusok kinamuna without authority from the Ombudsman. Sa pagsugilanon sa Digicast Negros kay Attorney Joselito Bayata ng City Legal Officer, iya ginhimutig ang pagserbe sa suspension order. Una, suno sa iya, wala sang ihibalo ang syudad sa Bacolod sa among nga reklamo. Hindi party o kung wala labot ang syudad sa pagserbe sini. Pag ngayon naman din niya kaso nga suspended siya. So kung magambal, naging serve din sa City Legal ang decision sa iya. No? How can the City Legal have knowledge? This is a person who is fabricating stories to the public. As of press time, wala na lamot sa Digicast Negros ang DILG angot sa amo nga suspension order. Sa number 5, Sagay City ang hindi na mag-require sa negative RT-PCR test result para sa mga luyag magkadto sa ilang nga syudad pero ilang nga lokal nga turismo wala pa mabukas sa publiko.
Gisunod naman sa Sagay City ang kinaundan sa Uniform Travel Protocol sa Interagency Task Force Resolution No. 101 sa Executive Order ni Mayor Alfredo Marañon III sa mga nagagikan sa Rehiyon 6, hindi na kinahanglan ang negative results sa RT-PCR test. Pero ang mga gikan sa iban nga mga rehiyon, ang kinahanglan nga may S-Pass permit, stay safe application kag negative results sa RT-PCR test. Patag ni Attorney Ryan Bunghanoy, ang Action Officer sa Interagency Task Force ng Sagay, hindi pa bukas ang ilang turismo. Natala na pa sila nga magsinapol para maistoryahan kaupod ang tanan nga mga sektor nga istrikto nga ipatuman sa mga establishmento ang minimum health protocol. Nagapadayon man ang ilang monitoring kag pagpaatag sa mga residente tuoy sa COVID-19 ilabi na karon nga liwat na naman nga nagadamo ang COVID positive sa probinsya. Sa kahapon, nag-abot na sa Alfredo D. Marañon Senior District Hospital ang 310 ka dose sang Sinovac vaccines. Suno kay Mayor Marañon, ang national government ang magapondo para sa bakuna sang 70% sa ilang populasyon kag ang 30% naman abagaon sa lokal nga panguluhan. Sa number 4, mandatory na sa karon ang pagpa-register sa spass.ph sa tanan ng mga locally stranded individuals, mga authorized persons outside residents, kag returning residents nga luyag magsulod sa Bacolod. Ang SPAS registration ang nasaad sa resolution sang National Interagency Task Force Against Emerging Infectious Diseases sa pagpatuman sang Uniform Travel Policy. Sa tion nga makaregister na sa SPAS ang isa ka persona, diri niya i-upload ang tanan nga mga travel requirements nga ginapangayo sang local government unit. Para sa mga LSI kag returning residents, ang mga requirements amo ang negative RT-PCR test result nga ginkuha within 72 hours ang travel date, backtrack online registration kag online health declaration form. Para naman sa mga apor, kinahanglan sang ang Certificate of Employment o kun business permit kag travel o kun work order kung sa diin nakabutang ang purpose of travel. Kalawigon sang pagtener sa Bacolod kag kumpleto nga travel details. Kinahanglan man sang ila company o kun government ID, backtrack registration kag online health declaration form. Suno sa kay Bacolod SK Federation President nga si Councilor Ayesha Joy Villaflor, bisan hindi mandatory ang mga apor gikan sa national government agencies, ila ginahaylo nga magkuha na lamang sila sang negative RT-PCR test result para makasiguro nga hilway sila sa virus sa ila pagsulod sa syudad. Matawag kita amon for any clarification, sir, kay ang gakatabo ni siya ipasa na nila sa aton nga SPAS, ang ga-confirm na gihapon ang aton nga mga staff man sa SK office, kay kami na gihapon ang ga-handle sa apor. Galing kay centralized na ni siya this time under sa SPAS. Sa number 3, isa ka semana matapos sa ginhalugan ang mga protocols para sa mga travelers, kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental, liwat na naman nga nagsaka. Nadugangan sa kahapon sang 24 ka mga bagong nga kaso sa COVID-19 ang Negros Oriental matapos ang pila ka adlaw nga napulo o kon mas nubo ang mga new cases nga gaka-record. Sa 24 ka new COVID-19 cases, 7 diri ang sa Gihulngan City, 5 ang sa Bayawan, 4 sa Dumaguete kag Sibulan, 2 sa Canlaon kag Tanhay kag isa naman sa Zamboanguita, Santa Catalina kag Bindoy. Pero nagapabilin nga 98 ang active cases sa probinsya matapos may ma-record man nga 24 ka new recoveries. Ang Negros Oriental ang sa karon wala na nag-require sa negative RT-PCR test result sa mga travelers nga nagsulod sa probinsya bilang pagsunod sa directives ng national government. Sa number 2, halos 200 na karon ang active COVID-19 cases sa Negros Occidental. Travel moratorium ang ginalantaw kung padayon ang pagsaka sang kaso sa COVID-19 kag magatugas ang pagkapuno sa mga quarantine facilities. Sa March 17 nga datos ang Provincial Incident Management Team, 193 ang active COVID-19 cases. Mga stranded individual ang kalabanan diri nga nagpositibo, kag sila ang gikan sa Manila kag Cebu. Nagasunod naman ang mga apor o ang authorized person outside residence. Mahimo magaduso sa moratorium on travel ang probinsya kung padayon ang pagsaka sa COVID-19 cases kag kun ini ang madangat na sa pagkapuno sa mga quarantine facilities. Buwas nga adlaw magasapol via Zoom ang mga gobernador kag alkalde sang highly urbanized cities para talakayon ang pagsaka sang COVID-19 cases.
Samtang ginahinyo man sa karon suno kay Lacson ang paglakip sa mga apor sa mga pangayuan sang negative RT-PCR test result. The occupancy rate of our quarantine facilities, just like previous years, when it was full and unmanageable, then we will request na naman for a moratorium of travel from certain areas. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, amat-amat na naman nga nagadamo ang bag-o nga kaso sa COVID-19 sa syudad sa Bacolod. Kadamaan sa mga nagpositibo nagikan sa iban nga bahin sang pungsod. Gani ang Bacolod Emergency Operations Center nagapaandam sa publiko nga dapat maghalong. Yaring report ni Marty Go. Base sa report ng Department of Health kahapon, may 25 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19 ang Bacolod City. Ini ang ginkakibot sang Bacolod Emergency Operations Center bangod ining nauna nga tion nga liwat nga nagdamo ang mga kaso sa syudad bangod humalin sang Pebrero naga-average lang sa tagduha ka new cases ang Bacolod. Sa 25 ka mga nagpositibo, 7 ang authorized persons outside residence o kun apor, isa ang locally stranded individual, 14 ang close contacts, isa ang nagabusong, kag duha ang symptomatic nga yara sa ospital. May isa man ka 40 anyos nga housewife gikan sa barangay Singkang Airport nga napatay bangod sang virus. Ang iya bana, isa ka vendor kag duha niya ka mga kabataan na nagaobra sa call center. Suno kay Dr. Chris Sorongon sang Bacolod EOC, kalabanan sa mga nagpositibo ang may travel history gikan sa iban nga lugar sa pungsod. May isa tidala ka case nga he went to Boracay for travel and meet with friends from Manila. So chances is social mixing. Okay? Tapos may isa tidala nga case nga they were supposed to attend a burial and they came from Manila and they were subjected to RT-PCR upon arrival. Kay apor ang ilang in-applyan, so they were tested positive. Actually, 7 na sila, 3 out of 7. Tapos ang iba naman diya, work-related. So, RT-PCR naton, and it turned out positive sila. May mga construction sila diri sa sa syudad sa Bacolod. Nagapadayon ang contact tracing kag swabbing sang Bacolod EOC sa mga close contacts sang mga nagpositibo. Ginpalapad man sang EOC ang ginahimo nga contact tracing samtang ila ginahibalo kung ano nga variant sang COVID-19 ang nag-infect sa mga pasyente. Base sa DOH, ang UK, South African kag Brazilian variant ang mas madasig nga makapanglaton sa iban nga tawo. We recommended nga to subject some of these positive cases ang ilang specimen ipadala sa Philippine Genome Center for possible genome sequencing. However, ang protocol sa Philippine Genome Center is very clear and explicit. Ang ilang protocol, Sir Mark, kinalan may travel history ka outside of the Philippines and primary source kagidya sang contact, hindi ko pwede nga secondary. That's why hindi na mo mapadala as much as we wanted to determine kasi mga new variant, di ba? Liwat nga nagapahanumdum ang Bacolod EOC sa publiko nga hindi pa dapat magkumpiyansa bisan nagasugod na sa pagbakuna ang gobyerno sa mga health workers. Inibangod yara sa gihapon ang COVID-19 sa palibot kag may madamo na nga variant. Ginahaylo ang pumuluyo nga estrikto nga magsuksok sang face mask, face shield kag magsunod sa physical distancing kun yara sa gwa sang panimalay. Martigo para sa Digicast Negros. Sa good vibes, mga pamatanon sa banwasang Manapla mayara sang ilang nga duta nga ginapanguma. Ini ang ginaduso nga mangin isa ka agri-tourist destination sa lugar. Yaring report. Mga utan kag iban pagid nga high-value crops ang gintanom sa mga pamatanon sa isa ka 600 square meter nga farmland sa Hacienda Mirian, Barangay San Pablo sa Banwasang Manapla. Ang grupo sa mga pamatanon nga katapos ang Mirian Youth Farmers Organization ang nagapadalagan sini. Sunod sa chairman sang grupo, ang pagpanguma ng inhigayon sa mga pamatanon nga magamit sa mga mapuslanon nga bagay ang ilang nga tion. Tungod sa ini ngayot, nang daw na minimize ang paglagaw sa kada kabataan. Arab lang imbes nga ilagaw nila, ipanahor, makatuon sang mga lain-lain. Makatuon sila sang pagpananom-tanom.
Tungod sa ini nga organisasyon, nakabulig kami, nakaserbisyo kami sa community. Sila ang recipients ng solar irrigation projects ng gobyerno probinsyal, ini ang nagabalor sang 6.9 million pesos kag ginsugdan ang construction sang proyekto sang 2020. 90% na ini sa karon nga nakumpleto, kag sa madason nga bulan ginalauman nga lubos na ini nga mahuman. Ginabulubanta nga maserbisyuhan sini ang mga 30 tubtub 50 ka hektarya. Suno sa municipal agriculturist, ginapaabot nila nga mahin isa ka agri-tourist destination ang lugar. Annually, gahatag kita sa ila sa mga garden tools, vegetable seeds, organic fertilizers, kay iban pang farm inputs. Kag sa technology ginagabayan ginaton sila. So ang ginalantaw naton sini sa ginaliwat ko gina-emphasize ko gid na siya nga gina-develop naton ini nga mangin isa sang amon nga agritourism sites. Personal nga ginbisita ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang proyekto. Nalipay siya nga may mga pamatan-on nga mayara sa interes sa agrikultura. Bale sa isa ka tuig kung maka-support kami amo na bale ang 50% gina-dividend namon. Oh, okay. Then ang 50% amo na sa ang para sa financial naman dason mga expenses. Sila kakapot. Well, ang pingan yung kwarta, importante ang mga miyembro niyo kabalo. Okay. Kundi ng kwarta, kagpilang kwarta. Mayo man na naghahatag ka mo dividendo, no? So at least bata pa ng kansindi na sila kung ano ang putsi ganun sa dividendo. No? Lubos naman nga ginpasalamatan sa komunidad ang proyekto. Suno kay Mayor Manuel Escalante III na aprubahan ang proyekto sadto pang tion sang Vice Gobernador pa si Lacson. Ang grupo ang nagbaton man damlag pa sang award. Ini ang nangin second place in innovative technology sa search for the most outstanding farmer organization sa Negros Occidental sang 2020. Grabe pa no, balila ko no kajutay na lang sa mga pamatanon na gusto magsulod into agriculture pero ini sila yung proof nga may ara gyapon. Oo. Ang matugaling hambal ni Goff nga nalipay siya kay kalabanan subong jutay naman lang guro naghatag sang interest. Hindi pwede nga madulang agriculture. Yes. Kaya mo nang source ang aton nga pagkaon. Wala na dugay sang utan, wala na baboy, wala na baka, di ba? Dapat may ara gyapon yang food production gadako populasyon dapat sige ang food production gadako man. Kaya nami ako tuming sa ilang istorya hambal sila nga ang ilang kita gina-divide may ara kadto sa ilang dividend kag ang iba naman at least at an early age kabalo sila mag-manage na sang ilang kita. Sana all sa ginamo mo na kaedad may dividendo nga ginabaton. Kagamoy ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.